Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa amon nga website www.digicastnegros.com. Kag sarama kami malantaw sa Kika Channel 11 sa Kabangkalan City, Himamaylan City, kag Banwasang Ilog. Kag yari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Nalapawan ang pinakamadabo nga kaso sa active cases ng COVID-19 sa Negros Occidental sa 2020. BJMP sa handumanan sa Bacolod, may 25 kabago nga kaso sa COVID-19. Sa Barangay Granada, pag-utod sa may kapin sa 50 ka mga puno sa mahugani kag Jamelina, ginpahanugutan sang barangay. Sa Ibi Magalona, pawikan nga nasapuan patay, ginapatihan, nakakaon sa plastic. Kag Negros Occidental Tourism Recovery Project aprobado na. Initanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga Disaster Risk Reduction and Management Teams ng Negros Occidental ang ipaidalom sa heightened alert status sumugod buwas nga adlaw. Ini bilang pagpanghanda sa magasulod nga bagyo sa Philippine Area of Responsibility. Base sa Tropical Cyclone Advisory sa Pag-asa, nagapadulong sa westward nga direksyon ang severe tropical storm nga may maximum sustained winds nga 95 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga tubtub sa 115 kilometers per hour. May posibilidad ini nga mag-develop sa isa ka typhoon pagsulod sa par kag pagatawgon nga si Bagyo Bising. Wala pa ini karon sang epekto sa panahon sa pungsod kag may posibilidad nga hindi man maglandfall. Pero ginapaabot nga magadala ini sang magulugal umon nga panahon nga may pag-ulan sa bahin sa Visayas kag Southern Luzon kunyara na ini sa sulod sang par. Ginmanduan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang mga local disaster risk reduction and management teams nga manginhanda sa tion nga may magluntad nga flash flood o kon landslide sa tion sa mabunok nga ulan. Sa number 9, sa Banwasang Ibi Magalona, isa ka pawikan na nasapuan nga patay, kaginapatihan, nakakaon sa plastic. Matapos masapuan nga nagalutaw sa coastal areas ng City Roma, Barangay Batya, sa Ibi Magalona, ang isa ka patay nga pawikan sa naligad nga semana sang Martes, isa na naman liwat ka sea turtle ang nasapuan nga patay sa amuman sa gihapon nga bahin sang baybay. Nagalutaw man ini sa baybayon sang masakit Jojo Vargas, Environment Management Specialist sang Banwa. Ang pawikan na nagabugat sang 50 ka kilo kag may kataason nga 120 cm kag kalaparon nga 50 cm. Wala man sang pilason sa kay Vargas ang amo nga pawikan pero suspetsa nila nagakaon man ini sa plastic kaangay sang nasapuan nga pawikan sang nagligad nga semana nga nakita nga may madamo nga mga plastic sa sulod sang tiyan. Ila ini nga ginpalubong. Sa number 8, wala pagid sang patod nga motibo ang PNP ango sa pagtiro sa provincial consultant nga si Marton Cui, pero isa sa ginalantaw nga anggulo sang PNP amo ang politika. Nagbisita si Colonel Romy Palge, ang pamuno sa Negros Occidental PNP, kag subuman ang pamuno sa Special Investigation Task Force kay Governor Eugenio Jose Lacson para sa dalagan sang kaso. Ginapatod sa gihapon ang kalibre sang armas nga gingamit duha ka slag. Ang isa gikan sa lawas ni Cui kag ang isa gikan sa salakyan ang na-recover. May igo man ang salakyan. Planado ang pagtiro suno sa PNP kag nagapati naman si Lacson nga isa ka expert ang nagpatuman sini. Pero hindi pa makasiling ang PNP kun sniper gid man ang nangamot. Wala man sang pagpamahog nga nabaton si Cui, wala man siya sang security detail suno sa PNP. Kung maihibalo sa kaso, nagahaylo ang PNP nga ini ang ipadangat sa ila. Nag-aabiso man si Palge nga kung may makitaan nga makaduludan nga salakyan o kung persona dapat mangin alerto kasubong sa van nga nakitaan malapit sa kundiin gintiro si Cui nga alas 4 pa lang sang hapon yadto na nakapark. Ginmando naman ni Palge ang pag-impound sa mga salakyan nga wala sang plaka kag conduction sticker sa mga hepe sang kapulisan.
napansin sana yun. Posibleng pa. Kaya yung mga ganun na very suspicious, bakit nakapark doon ng tagal-tagal, hindi naman parking area, please ipagbigay po sa kapulisan na ganito yung mga napansin natin. Ganun po. So can you say, are you facing a blank wall or anong masasabi ninyo? May sa mga investigation? development naman yung investigation natin. So, Sa number 7, kainasang aga pila ka mga pribado nga individual tiglawasan nagalinain nga mga sektor kag sa mga environmentalist group ang nagtipon sa guwa sang Old Airport sa Bacolod sa Dalan Araneta kung saan inatabo ang pagpangutod sa mga puno sang kahoy. Sunod sa kay Father Chris Gonzalez, Social Action Center Director sa Bacolod Diocese, sila nagaunong sa kasubo sa pagpangutod sang sini nga mga kahoy. Para naman kay Roderick Samonte, nga isa ka manunudlo, wala labot sa kasubo, ilaman nga ginapabutyag ang ila kainit kag kaakig sa wala rason nga pagpangutod sa mga kahoy. Sila ang nagapati nga dapat magapanabat ang mga yara sa poder nga nagtugot sa pagpangutod sa mga kahoy. Nga suno sa ila sa karon, wala sang may nagpangisog nga mag-ako nga amo ang may responsibilidad. Ang bulan sang Abril, Earth Month, kag ang masubo sa tunga sang sitwasyon sang palibot subong, kag ang mga pagpanghangkat nga ginatubang sang dunang manggad, siniman nga tion natabo ang pagpatay sa mga kakahuyan. Yara sa kustodiya sa Community Environment and Natural Resources Office sa Bago City ang mga ginpangpangutod nga puno sang kahoy. Palawagan sa tanan nga ara sa poder nga untaton na ini. Untaton na ini ang ini nga mga sistema nga shadow kalikto, shadow pagarok, no? Kag palawagan sa aton nga mga uluyo nga magpugyon kita tanan. Magpugyon kita tanan sa pag-amlik sa aton kalibutan. Kay nakita ta na ang mga problema. Puro kung ara sila sa ila mayo nga paminsaron. Tani, they should make themselves accountable. No, kung ara sila sa mayo nila nga paminsaron. Grabe na panawagan natin sa pananom sang kahoy. Pero amo ning imulan nila ya kahapos lang sa ila magimo sa sini nga desisyon. Kag subong nagatinudloan ay sila kung sino ang may Sa number 6, pagpangutod sa kapin 50 ka mga puno sang Gemelina kag mahogani sa Barangay Granada sa Bacolod ang may pahanugot sa barangay. Ginapatukod nga sidewalk kag drainage kabangdanan sang pagpangutod sa mga puno. Yaring report ni Romeo Subaldo. May isa ka grupo sa mga lalaki sa may highway sa Barangay Granada padulong sa Alangilan nga nagapangutod sang puno sang mahugani. Suno sa nagasarahi, ginutod nila para hawanan ang higad sang dalan para sa sidewalk. Pero pribado nga persona ang nagsugo sa ila kay pribado ini nga propiedad. Sa unhan, may mga napulo ka mga puno sang mahugani nga napangutod na. Katupad sini ang nagapadayon nga construction sang sidewalk kag drainage system. Sa ginali na lang nagbuubo ang ulan kaina, ang mga motorista nagpasilong sa sining nga tiyanggi sa tabok. Suno sa kay Rico, isa ka ahente nga nagarota sa Granada. Masamikon mag-ulan, sa idalom sang puno sang kahoy sila nagapasilong pero nakibot sila nga wala nagali sang mga puno. Gani, sa tiyanggi na lang siya nagpangapi. Kung mag-ulan, di ka magapasilong? Minsan, kung walang mga waiting shed, sa mga puno man. Dira, before across dira makapasilong. Opo. So buong kay wala na. Hindi ko nga sir alam kung bakit ganito na nangyari. So that's why diri na lang. Sa tiyanggi na. Inabot din ang ulan kaya nagpasilong. Sunod sa kay punong Barangay Alfredo Tanimudaw Jr. sa Barangay Granada, may kapin sa 50 ka puno sang mahogani kag Gemelina ang ilang ginaprubahan nga utdon sang Department of Public Works and Highways para sa construction sang sidewalk. Nag-endorse kami sa resolution of no objection, no? No objection, no. No. And then, that is a prerequisite para nga makaprocess sila sang ilang ang contractor, makaprocess ang ilang permit sa DENR kag may concern nila, may mga lube so sa Philippine Coconut Authority. Ang kaso naman yun din sa mga Barangay Granada, kung taon mo subong sa higad sa highway, wala pa sang existing nga sidewalk, wala man sang drainage, gani nga ginpangutod do nga puro sang kahoy para makapatukod sila sang sidewalk. At the same time, may drainage man nga ipatukod. Kag mayara sila sang solar powered street lights man nga ibutang dere.
Ini ang mga rason kun nga may kapin sa 50 ka mga puno sa mga mahogani nga ginpangutod diri. Isa sa mga ginkasugtan nila sang DPWH nga sa kada isa ka puno nga utdon, islan sang isa ka gatusman ka mga seedlings kag itanuman mismo sa barangay Granada. Ang sa Jimelina, ang sa mahogani, it was understood nga the DPWH committed that at every tree nga makat nila, matanong kami sa 100 ka seedlings. 1:100. Oh yeah, 1:100. Nga dirigi dyan sa mismo sa Granada. Nagkahibalo ang punong barangay nga mainit ang isyu sa karon tuhoy sa pagpangutod sa puno pero paatag niya. Ila ini nga gipahanagutan sa tong bulan sa Marso kay may inugtukod pagid nga mga sidewalk plus tourism lights nga solar. So kung napuno sang kahoy, it defeats its purpose nga masigang suga hindi sa makikita sa adlaw nga ma-charge sa battery sa sinang tourism lights. Secondly, kung may incident TV nga may halin from Iloilo bata sa konsehal nagkato sa kampestuhan natumbahan sa puno patay gid ang bata. Ang mga puno sang kahoy kuno nga ginapangutod ang magakadto sa barangay kag indi sa pribado nga mga individual o kun sa ilang nga mga opisyal. Ginabulubanta nga nagaedad sang 20 tubtub 30 ka tuig ang iban nga mga gipangutod nga puno. Ang barangay Granada ang ginadagsa sa mga turista sa karon ilabi na kun weekend bangod sa mabugnaw nga klima kag sa mga nagtuluhaw nga mga kalan-an kag kapihan sa higad sang dalan. Sa number 5, Negros Occidental ang pituna ka adlaw nga mayara sang 3-digit nga new cases sang COVID-19. Naglabot na sa karon sa 1,849 ang total active cases sa Negros Occidental matapos madugangan sang 141 na naman ka mga bag-o nga kaso sa COVID-19 kahapon ini base sa datos sang DOH Region 6. Ini ang ikapituna nga adlaw nga may 3-digit nga new COVID-19 cases ang probinsya. 58 man ang kaso nga gindugang kahapon sa Bacolod City nga karon may ara sang 524 ka mga active cases. Malapit 2,400 na ang active cases sa Bacolod kag Negros Occidental sa karon. Samtang sa Negros Oriental may 16 ka bag-o nga kaso sang kahapon kag 19 ka mga bag-o nga mga recoveries. Kabahin sa bag-o nga kaso sa Negros Oriental ang pasahero sa eroplano kung sa diin upod ang isa ka kontrobersyal nga COVID-19 case karon sa probinsya. Iniabi ang kaso ang naglabot sa programa ni Rafi Tulfo bangod sa iaupod nga nagpauli sa ayungon sa Negros Oriental ang kabulig ni Tulfo. Ginpanugyan niya nga hindi magbiyahe ang duha bangod sa nagpositibo sa COVID-19 nga lalaki pero sa gihapon sila ang nagsakay sa eroplano kag nagpauli bangod sa wala man sang negative RT-PCR test nga requirement ang Negros Oriental. Ginpahayag man ni Provincial IATF Chair Dr. Leland Estacion nga gininto sang nasambit nga pasahero ang mga personnel sa airport bangod iya ginpahayag nga wala siya sang simptomas ng COVID-19 bisan pa nga nagasipon ini siya kag siya ang nagbiyahe padulong sa probinsya. Siya ay naka-quarantine sa karon kag ginahatag na sang IATF sa alkalde sang ayungon kung ano ang mangin penalidad sang lalaki bangod sang iyang pagpanginto hindi lang sa mga taga-airport kundi mismo sa komunidad. Sa number 4, 4.4 million pesos nga tourism recovery project para sa Negros Occidental ang ginaprubahan. Sunog kay Provincial Tourism Officer Jeneline Cordero, ginahulat na lang ang Memorandum of Agreement para malagdaan sang probinsya kag Tourism Promotions Board. Nalakip sa package ang Visita app nga pagagamiton para sa mga luyag magsulod sa probinsya. Ini ang isa ka digital monitoring platform sunog kay Cordero. Nalakip man diri ang production sa mga promotional materials para sa tourism. Ipatuman ang proyekto sa sining mismo nga tuig. Tourism inventory familiarization tour, maybe by the end of the year or within the year, where we come up again, we check on ano naman ang mga packages natin, ano ang gusto katuan sa turista. After we have met the COVID-19, ano na ang preparation sa Negros. So, 4.4 million is really a big help in the province of Negros Occidental. Sa number 3, BJMP sa Barangay Handumanan sa Bacolod may 25 kabago nga mga kaso sa COVID-19.
Ginkumpirma ni Jail Senior Superintendent Gilbert Perimne, Assistant Regional Director sa BJMP Region 6, nga may 25 kabago nga mga positibo nga mga inmates sa Metro Bacolod District Jail Male Dorm Annex sa Barangay Handumanan. Pero sunod sa kay Perimne, ang mga nagpositibo nga mga inmates ang wala pa maimpon sa mga inmates sa sulod sang district jail bangod sila ang mga newly committed kagin quarantine anay tubtubagwa ang ilang mga swab test results. Sang Abril 5, gindala sa BJMP sa Barangay Handumanan ang 81 ka mga newly committed sunod sa kay Perimne kag 81 kag sa 81 ang 25 amo ang nagpositibo sa virus. Sila karon ang gindala na sa ligtas COVID-19 centers ng BJMP sa Surad San Talisay kung sa diin sila i-isolate. Sa number 2, syudad sa Bacolod may 58 ka bago nga kaso ng COVID-19 kahapon. Initanan local cases sunod sa Department of Health. Ini ang pinakataas nga kaso ng COVID-19 sa sulod sing isa ka adlaw sa Bacolod, humalin sang ginpaidalom ang syudad sa enhanced community quarantine sa nagligad nga tuig. Ginpahayag ni Dr. Chris Sorongon sa Bacolod Emergency Operations Center nga bisan pa nga mayara sang travel moratorium sa Western Visayas, padayon ang paglapta sa mga kaso sa syudad bangod nagapadayon man ang mga social gatherings o kun pagtililipon. Isa man sa kabangdanan sa pagdamo sang kaso amo ang paglatnanay sa sulod sang isa ka pamilya. Gani sunod kay Surungon, bisan pa nga wala na sang may nagasulod sa rehiyon nga gikan sa NCR Plus, Cebu kag Davao, dapat sa gihapon maghalong kag ipaiway anay ang mass gatherings o kung ginatawag na super spreader events. Nagapadayon man ang virtual meeting sa Bacolod DOC sa nagkalain-lain nga mga sektor para ipahanumdum sa ila ang pagsunod sa minimum health protocols. Ang mga cases na kuha natin sa mga establishments, sa mga parties, after parties, ilang mga after binyag, after kasal, after lubong, na mga siya. So, ang mga kalabanan din, ang iba na sila, ang mga pasyente natin na nagpositive, ang mga silang nagatingin sa flight, pero may member of the family sila na nagagwa, nagindala ang COVID pagpulo sa balay nila. Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Nalapawa na sa karon ang na-record nga active cases ng COVID-19 sa probinsya kung ikumpara sa pinakamataas nga na record sa nagligad nga tuig. Ini ginakahangawan sa karon sunod sa gobernador, gani temporaryo anay nga ipasara ang mga resort sa mga lugar nga mayara sang 3-digit nga kadamuon sang active cases sang COVID-19. Yaring report ni Barbara Mijares. 1,849 ang active cases ang Negros Occidental sandig sa April 14 nga report sang Provincial Incident Management Team. Nalapawan na ang pinakamataas nga record sang active cases ang Negros Occidental sang 2020 nga nagdangat sadto sa 1,683. Ang sitwasyon sunod kay Gobernador Eugenio Jose Lacson mas kabalakan kung ipaanggid sa nagligad nga tuig, kalabanan sa kasusubong local transmission. Because of the way it's going up, triple digit. So, what's worrisome compared to last year? I guess it will take a while before we can see some downward trend. Wala labot sa curfew nga ginapatuman kag hugot nga pagbantay sa mga pagtililipon sunod kay Lacson. Gin-recommend sa Provincial Tourism Officer ang temporaryo nga pagsira sa mga resort sa mga lugar nga mayara sang 3-digit o kung masobra sa isa kagatos ang kadamuon sang active COVID-19 cases. Damlag pa, ginduso ang duha ka semana nga pagsira. Sunod sa gobernador, iya na ginabisuhan si Tourism Officer Jeneline Cordero nga magpakig-angot sa mga LGU nga natungdan kag mga tourism officers. Magapabili naman nga bukas ang resorts sa mga lugar kag banwa nga may manubo nga kaso sa COVID-19. Pero 50% lamang sang accommodation o kon mga cottages ang pwede nga mabaton. Our suggestion was have 50% occupancy. Meaning, if your resort has 20 rooms, you're only allowed 10. This is to give way for social distancing and for the protection. It is really scary to have a full restaurant or a full capacity occupancy. Ginadayaw naman ni Lacson ang Sipalay City nga bisan manubo ang kaso ng COVID-19 naghugot sang tikang. Sumugod Abril 16, hindi anay magpasulod sa turista kag hindi man pagtugutan sang syudad ang tourism-related activities.
Pila sa mga syudad kag Banwa nga may 3-digit nga active COVID-19 cases amo ang San Carlos City, Banwa sang Murcia, Cabancalan City, Himamaylan City, Kawayan, Cadiz City kag Bago City. Sa Good Vibes, ginakalipay sa mga taga Moises Padilla, kainas ang aga ang groundbreaking para sa pagkaayo kag pag-rehabilitate sa dalan. Iniya sa may Crossing Magallaon Road Junction Project. Sa video nga kuha ni Dali Yasa, makita ang programa nga ginpatigayon kainis ang aga. Para kay Moises Padilla Mayor Elia Garcia Yulo, isa ini ka dream come true nga proyekto nga ginbuligan ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson kag Vice Governor Jeffrey Ferrer kag sa opisina ni 5th District Congresswoman Marilu Arroyo Lasaca sa Department of Tourism and DPWH. 115 million pesos ang budget para sa sini nga proyekto kag dugangan pagid sang 63 million pesos sa madasong nga tuig. Ginapaabot nga sa pagkahuman sang proyekto, dako ini nga bulig sa pagtib-ong sang ekonomiya sang Banwa. Ang amo nga dalan magaangot sang Negros Occidental kag Oriental pinaagi sa Canlaon City. Sa tanan-tanan nga nagpangamuyo nga madayon gid ini. Thank you so much sa aton nga council nga tanan-tanan nga resolusyon kag tanan-tanan nga hinsya sa gobyerno butangan pangayuan aton nga engineering department sa pag-ubra sa mga program of works lang na para matigayon sini. Siyempre, web sinublay di malipay nga sa kadugayon nga duga agunto ang tanan maglabay sa sinang parts sang dalan, at least nahatagan sa kasanagan ang malawig nilang ginaantos. Kag Ming, siyempre, basta nakaayo ang dalan, nagasulod gid ang progress man no, nga it goes hand in hand. Kagkarami, warbay lain nga mga offices na nabuligay, Governor's Office, Vice Governor's Office, Congressional Office, DOT, DPWH, at least through the effort, everybody's effort, natagaan kid man sa katumanan ang handom sa mga taga Moises Padilla. Mas maging masulhay ang pag-iho nila karon. Mas progressive. Kagamoy ato mga balita sa Negros, subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tubtub sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo. Mayong hapon.